Alkalde nagapila sa National Interagency Task Force nga panubuan ang quarantine classification sang syudad. Kag curfew umpisa subong nga adlaw epektibo na halin alas 12 tubtob alas 4 sa kaagahon. Nagpadala sang sulat ang alkalde sa National Interagency Task Force nga panubuan ang quarantine classification sang syudad sa Modified General Community Quarantine. Matandaan ginpaidalom sa General Community Quarantine with heightened restrictions epektibo Oktubre 1 tubtob sa katapusan sang bulan. Apila sang alkalde nga panubuan na ang quarantine classification bangod amat-amat na nga nagnubo ang COVID-19 cases sa syudad kag padayon sa gihapon ang vaccination rollout. We will really do everything to hasten the rate of vaccination in Iloilo City, even as we support the vaccination rollout in the other municipalities. Base sa pinakauli nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Team Unit, nakarecord sang 61 ka mga COVID cases kahapon nga adlaw, Oktubre 12. Duwa sa mga nagpositibo ang returning residents. Kahapon nga adlaw kapin 8,047 na ang nabakunahan, 7,794 ang nabakunahan na sa mga mega sites, kag 253 sa mga ini ang gikan sa mga kabaranggayan. Subong kapin 53.21% na ang fully vaccinated sa total target population nga 525,000 sang syudad. Curfew sa syudad sang Iloilo ang epektibo na sa alas 12 sa kaagahon tubtob alas 4 sa kaagahon. Ini ang mag-uumpisa subong nga adlaw, Oktubre 13. Sandig sa ginpirmahan sang alkalde nga executive order. Ginahulat pa sang alkalde ang desisyon sang National Interagency Task Force tuhoy sa pagpanubo sang quarantine classification kag pagpabakuna sa mga menor de edad sa palaabuton nga Oktubre 19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. COMELEC voters registration ang nagapadayon sa syudad sang Iloilo tubtob Oktubre 30 subong nga tuig. Nagapadayon ang COMELEC voters registration sa syudad sang Iloilo. Sa mga luyag magparehistro nga botante sa May 2022 elections, sarang mapadulungan ang inyong mga barangay hall. Para sa satellite registration areas naman, bukas ang 3 ka mga dalagko nga mall sa syudad. Sa mga maparehistro, halin Oktubre 11 tubtob 15 sarang mapadulungan ng SMCT Iloilo. Sa Oktubre 18 tubtob 22, magabukas ang COMELEC satellite registration area sa Festive Walk Mall. Kag sa Oktubre 25 tubtob 30 naman sa Robinson's Place, Iloilo City proper. Ang aton diri nakita nga nagtubo ang aton nga turnout, no, i-compare naton sa 2000 sa bulan sang September, ang turnout naton wala kita naganubo sa 1,000 per day, compared sa subong more or less nagalapot kita, wala kita man ginubo sa 500. Dugang manisay no nga importante ang pagparehistro para sa May 9, 2022 elections. Dapat yapon din exercise kaya inihatag sa tagsa sa mga pumuluyo na qualified yung maputo para nga pabatian man ang tingog sa registered voter ka ang may putero sa pagpili sa aton nga mga leader paagi sa eleksyon. Sarang man makaparehistro online sa irehistro.comelec.gov.ph. Apang ginatag ni Sayno nga kinahanglan sa gihapon ng personal appearance sa COMELEC office para sa biometrics. Dapat may personal appearance no? Kay amoy na ang component sa aton nga voters registration. 7 na lang kabulan antes ang palaabuton nga pinili ay. Gani ginaengganyo sa ahensya ang tanan ilabi na ang mga pamatanon nga magpakigbahin sa sining aktibidad. Obrahon ang kinamatarong sa pagboto. Para sa dugang nga impormasyon tuhoy dire, sarang matawgan ang Iloilo City COMELEC sa 338-0329 o kon 0920-6085-493. Divine Singh para sa Level Up Patrol.